Sa Talisay City, suspetsado nga nagbuno patay sa 12 anyos si estudyante, nag-ako nga naimpito ini bangod sa masami pagpanghangkat sang iaaway sa biktima sa ila eskwelahan. Yaring balita nga atong gitutukan eksklusibo. Maskin pilis ng 18 anyos sa si alias Jep nga hindi magatubang sa kamera, tungo naghinulsol ini matapos ginbuno patay ginakabig sini bully sa ila eskwelahan. Paano kanila ginabully, Jep? Ginagat nila sir mga pungulay sir. Hindi man ako magbati sir. Dugang pa sang suspect bisan hubin pa ang biktima nga si Arnel Brasa daw sa tunto kuno ini nga mag-asta sa ila lugar. Di nga ginahagad kanila magtapungulay haw. Suyas lagoro sir. Ang ini nga mga aligasyon ang binutig sunod sa pamilya Brasa. Isa ka mapisan kag mapinilang gaon nga magulang sa iya utod si Arnel. Handom sini nga patukuran balay ang Iloy kag baroto ang amay nga isa ka manugpang isda. Sakit sa akin sa ginimpo sa bata ko. 12 anyos sa lang bata ko ginpuno na. Do parehas na ang bata ko kriminal sa uwan nga ginpuno sa may sala nga dako. Sunod sa isa ka psychology expert, madamo sang malain ni epektong bullying sa parehos nga nagabully kag ginabully. The guidance counselors could do as much, but our services to address this matter also need the attention and the collaboration of all sectors. Dugang sini, scientific ag medical intervention ang kinahanglanon bangod yara sa ila formative years ang mga pamatanon, ilabi na ang mga junior kay senior high school. Sa Lunes, igalubong na si Arnel, samtang ginasikaso na ang pagpasakas ng kaso ng murder batok kay Jep. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.